Nagapili ng House of Representatives ang ilang mga representante sa Bicameral Conference Committee nga mo mag-reconcile sa mga kinalainsang bersyon sa Senado kag Kamara sa ginaproponer ng 6.793 trillion pesos ng national budget para sa 2026. Sa plenaryo, ginanunsyo ni House Majority Leader Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos ang 11 ka kongresista nga maging kabahin sa House Contingent kagining ginalakipanan dahil Representative Micaela Swan Singh sa Nueva Ecija 1st District nga mong chair sa House Appropriations Committee. Representative Albert Garcia sa 2nd District of Bataan, Representative Christine Singson Mihan, Deputy Speaker, Ilocos Sur 2nd District, Representative Jose Alvarez, 2nd District sa Palawan, Surigao del Sur 1st District Representative Romeo Momo Sr., Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez, Representative Jesus Romualdo sang Camiguin Lone District, Parañaque City 2nd District Representative Brian Yamsuan, Negros Occidental 3rd District Representative Javier Lopez Benitez, House Minority Leader kag 4-piece Party List Representative Marcelino Libanan, kag Alan T. Oconal PGMA Party List Representative. Naprobahan ang motion ni Marcos sa plenaryo pinagi sa voice vote. Sa piyag kabahin gina-appointments ang Senado ila kaugalingon nga mga miyembro kagining ginalakipanan day Senator Sherwin Gatchalian, Mark Villar, Pia Cayetano, JV Ejercito, Loren Ligada, Francis Pangilinan, Erwin Tulfo, Camille Villar, Jingo Estrada, Ronald De La Rosa, Christopher Go, kag Amy Marcos, apang nag-atras si Estrada. Magapanigay naman sang deliberasyon ng mga senador kag kongresista umpisa sa mga adlaw Disyembre 11 tubtob sa 13. Gin-extend man sang Senado kag Kamara ila sesyon tubtob Disyembre 23 agud nga masumiter ang final version sang 2026 budget. Sunod sa malakanyang iga-sumiter ang enrolled copy sang 2026 General Appropriations Bill kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. antes magpaskwa agud nga ma-review kag maaprobahan.